sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sang mga balita lokal, ginatunan ni Senate Committee on Agriculture and Food Chairperson Cynthia Villar ang plano nga pagkakas sang responsibilidad sang Sugar Regulatory Administration sa implementasyon sang Sugar Industry Development Act o SIDA. Sa pagbisita ni Villar sa Asosasyon de Agricultores de la Carlota in Pontevedra Incorporated sa siyudad sa La Carlota kahapon nga adlaw, iyagin pahayag nga luyag ni amindahan ang SIDA law ka magtukod sang National Sugar Program sa idalom sang Department of Agriculture nga amo ang mag-implementar sang SIDA. Si Villar amo ang nagpamuno sa ginpatigan nga hearing sa Senado, may kang tanan sa kapaslawan sang SRA nga ma-implementar ang SIDA. Ini ang rason kung nga agin buhinan sang Department of Budget and Management ang ginpain nga 2 bilyones pesos nga pondo kag ginhimo na lamang nga 500 milyones pesos. Nakigsapol si Senate Committee on Agriculture and Food Chairperson Cynthia Villar sa mga sugar farmers sa syudad sang La Carlota, Negros Occidental. May kang tanan sa sitwasyon sa industriya sang kalamay. Pila sa magintalakay sang senador among reklamo sa mga food processor angot sa mahal nga presyo sang kalamay o corn syrup. Liwat man ang ginpata ni Villar ang kapaslawan sang Sugar Regulatory Administration nga maimplementar ang Sugar Industry Development Act. Ang resulta sang dialogo ni Villar ang kalakip sa pagatalakayon sa congressional hearing sa Enero 21 angot sa sugar industry. Nagbisita man sa La Carlota si Department of Finance Assistant Secretary Antonio Joselito Lambino II. Iniisip namin na tanggalin sa SRA. Mag-legislation naman, I don't know, we have to consult. Gumawa na lang ng National Sugar Program sa DA at doon pa implement. Kasi kung hindi nila kayang implement. Ang kabahin sa pahayag ni Senadora Cynthia Villar. Samtang ginhangkat naman ni Negros Occidental Acting Governor Jeffrey Ferrer, si Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operations Lieutenant Colonel Jovi Espinido, nga umpisahan ang operasyon kag dakpon ang mga persona nga yara sa likod sa pagsulod sa illegal nga droga sa Bacolod. Ini ang reaksyon ni Ferrer sa pagtawag ni Espinido sa Bacolod bilang Shabulay City bangod sa illegal nga droga. Sunod kay Ferrer, dapat na nga maghulag si Espinido kung beripikado kag may mabakod nga ebidensya ang mga impormasyon angot sa mga drug groups. Dugang pa sang acting governor, dapat man ipasiguro sa mga kapulisan nga may rason ang magpatay sa subject sa illegal drug operations.
Sadtong Miyerkules, ginbansagan ni Espinido nga Shabulay City ang Bacolod bangod sa madamo nga may illegal nga droga nga nagaka-recover sa mga police operations. Si Espinido amuman ang nagapamuno sa City Drug Enforcement Unit. Ari lang akong basaya. After thorough verification, go kung anong kinalanon niya. No more words. Coming from the Vice Governor. After thorough verification sang individual, find ultimate solution. No more words. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Governor kag Acting Governor Jeffrey Ferrer. Ginpahayag ni City Anti-Drug Program Coordinator Sammy Montoyo Sr. nga supportive ang gobyerno sang Bacolod sa kampanya kontra illegal nga droga sang kapulisan. Ini naman ang reaksyon ni Montoyo matapos ang palayag ni City Drug Enforcement Unit Head Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga kulang ang logistical support sa Bacolod sa anti-drug campaign. Depensa ni Montoyo ang BCPO subong nga tuig ang may 8 milyones pesos nga pondo kag ginpasakaan man ni Mayor Evilio Nardi ang pondo sang City Anti-Drug Abuse Council o kun kada kumalin sa 1.5 milyones pesos sang 2019 pakadto sa 10 milyones pesos subong nga tuig. Suno kay Vice Mayor Elcid Familyaran ang kada pulis sa BCPO ang nagabaton man sa 1,000 ka pesos nga personal allowance sa kada bulan gikan sa syudad. Suno pa kay Montoyo antis pa nga nag-abot sa Espinido sa Bacolod, madamo na sa accomplishment ang BCPO sa kampanya kontra illegal nga droga. Will come to us ang statement ni Espinido and we will make it a challenge and inspiration to do more. That even before he made that statement, we have been doing better than our best. That's what the mayor always say. Ang kabahin sa pahayag ni City Anti-Drug Program Coordinator Sammy Montoyo Sr. Sa iban pa naton nga mga balita lokal, ginaprubahan na sa sangguniang panlunsod sa Bacolod ang pagpalawig sang Business One-Stop Shop o kon BOSS tubtob Pebrero 29 tuig 2020. Ang SP ang nagpatigan sa special session sang Enero 17 para aprubahan ang pangabay sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI nga palawigon ang pagkuha kapag renew sang business permit tubtob sa masunod nga bulan. Sunod kay Bacolod Vice Mayor Elcid Familyaran, ang extensyon sang BOSS ang dako nga bulig sa mga negosyante nga padayon nga nagaproseso sa ilang mga dokumento para hindi magpangatubang sang surcharge. Sunod sa Vice Alcalde, ilang ginatunan ang posibilidad nga amendahan ang ordinansa nga himuon 2 ka bulan ng BOSS para hindi na ini pagpalawigon sa kada tuig. Una na nga nagpaandam si Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos nga maging istrikto ang inspeksyon sa syudad sa mga negosyo pagkatapos sang Business One-Stop Shop. Through a special session, we approved the request for extension of one-stop shop until Feb 29. Si Vice Mayor Elcid Familyaran. Nagpangabay ang Sangguniang Palunsod sa Department of Public Works and Highways Bacolod District Engineering Office nga mag-install sang visible nga reflectorized warning signs sa mga nagapadayon nga road construction sa syudad. Ini ang base sa aprobado nga resolusyon sa SP nga gin-author ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. Sunod kay Gamboa, naobserbahan sini nga may mga road constructions nga mayara sang warning signs pero hindi visible o kon gamay para sa mga motorista. Luyag man ni Gamboa nga aksyonan sang DPWH ang mga uneven surfaces sa madalan sa area sa Araneta Street, humalin sa Barangay Tangob, tubtob sa Barangay Sumag, sa Lacson Street, Burgos Street, tubtob Barangay Granada, kag sa Dalan Alihis kasunod sang asphalt laying sang agensya. Sunod kay Gamboa, ang una nag-aalalangay nga dalan ang delikado para sa motorista, labi na sa mga nagamotorsiklo kag bisikleta. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:19. Sa ato naman nga mga nagaproblema bala sa mga nagatubo nga mabukol-bukol sa inyong alawas, sis man akong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ini Santon Plus Herbal Capsule magkatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Narnais at umalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up.
Kag pwede na ini ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa aton dugo kagatay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga paguntra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 capsule ang pwede gyud mabakal online kag pwede man nga i-deliver sa inyo pulayan pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. PCSO nanawagan suportahan ang Lotto Games para makatipon pondo sa mga biktima sa paglupok sang Bulkan Taal. Samtang total deployment ban sa Kuwait aprobado na sang presidente. Ang mga nagapanguna nga mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. At ikaw sa balatian, ining Life Extension Vitamin D3 aton nga ginarekomendar sa inyo. Ang Life Extension Vitamin D3 isa ini ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. But silingon bulong gini siya sa mga ginabatyag nga balatian sa aton nga lawas.
ang Life Extension Vitamin D3, aprobado ini sang FDA Philippines, aprobado pa sang FDA USA. Pero bisan imported, tag na pulo ka pesos lang kada soft gel sini available sa mabutika, malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mga ka-aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:25. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, nanawagan ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa publiko nga suportahan ang mga lotto games para makatipon sang pondo para mabuligan ang mga biktima sang naglupok nga Bulkan Taal. Sunod kay PCSO Director Sandra Cam, ang mga pondo nga matipon ang pag-usaron para buligan ang mga evacuees nga magsugod sang magagmay nga negosyo kag liwat nga magtukod sa ilabalay. Doon man ni Cam, pwede ipakita ang pagbulig sa mga biktima paagi sa pagbakal sang lotto tickets kag may tsansa pa nga magdaog kag magmilyonaryo. Sa idalom sa PCSO Charter, 30% sang revenue sang ahensya ang direkta nga nagakadto sa charity funds ang PCSO. Sa karon ginapreparar pa ni PCSO General Manager Royina Marzan Garma ang bulig pinansyal para sa lokal nga gobyerno nga lubos nga nahalitan sa paglupok sang bulkan. Nag-viral naman sa social media ang litrato sa mga evacuee nga suksok ang mga nabato nila nga donasyon nga bayo. Bangod limitado lamang kagkalabanan ni ginhatag nga bayo iya kapang babayi, bisa ng malalaki nga evacuee ng pilitan nga magsuksok ang isang bestida kag palda. Makitaan sa mga litrato nga may isa ka lalaki nga evacuee nga nakasuksok sa school uniform nga pang babayi, may iba niya formal na nakasuksok bangod ang nakuha nila nga bayo, amo ang long sleeves kag coat. Mayaraman sa nakasuksok nga pareho sa bodyguard sa politiko, bawod sa suksok nila nga polo shirt kag black pants. Sa ilang nga post, ginklaro sa mga evacuee nga wala sila nagareklamo sa nabaton nga bayo sa baylo, dako ang pagpasalamat nila sa mga tao nga padaan nga nagabulig sa ila. Sa inabaluan, nagapabilin sa mga evacuation center ang mga biktima sa paglupok sa Bulkan Taal sa Domingo, Enero 12. Ginmanduan Education Secretary Leonor Briones sa mga local chief executives sa Calabarzon nga magpangita sang lugar para sa iluhan sa mga biktima sang naglupok nga Bulkan Taal, bangod nga hindi pwede mapalawig ang pagsuspend sang mga klase. Sunod kay Briones, ang pag-eskwela sa mga estudyante ang apektuhan bangod sa mga evacuees nga temporaryo nga nagatiner sa mga bulutuhan. Duwa pa ni Briones, nagmando naman si Executive Secretary Salvador Mijaldea sa lokal nga gobyerno sa Batangas nga magpangita sang lugar nga pwede sa iluhan sa mga evacuees nga yara sa 168 ka mga eskwelahan sa riyon. Sunod kay Briones, wala sila sa may mahimo kundi i-relocate ang mga evacuees sa mga bulutuhan bangod nagakapektuhan na ang pag-eskwela sa mga estudyante. Base sa datos ng Department of Education, masobra 2.4 milyones ka mga estudyante ang apektado umpisa nga naglupok ang Bulkan Taal. Naglambot naman sa 3.06 bilyones pesos ang halit sa pananom kag livestock sa paglupok sa Bulkan Taal. Sunod sa Department of Agriculture, pinakadako nga halit ang mga naguba nga linibo ka tilapia kag bangros cages sa Taal Lake nga naglambot sa 1.6 bilyones pesos. Naka-record man sang 1,900 ka sapat nga napatay samtang madamo nga pananom kang isang kape, kakao, pinya, utan, humay kag prutas ang nagkalaguba. Bilang una nga bulig naghatag na ang Bureau of Animal Industry sang 20 ka bags sa animal feeds kag mga bulong. Nagbulig man kay naghatag sa animal feeds ang Philippine Carabao Center kag National Dairy Authority. Nadugangan pa ang kadamuon sa mga banwa sa probinsya sang Batangas nga nagpatuman sang lockdown. Suno kay Batangas Disaster Risk Reduction and Management Office Head Lito Castro, ginpatuman ang lockdown sa mga banwa nga sakop sang 14-kilometer radius danger zone. Kalakip sa mga lugar nga nagpatuman sang lockdown bangod sa nagatubang ini sa ballistic projectiles, base surges kag volcanic tsunami, amo ang Agoncillo, Alitagdag, Balete, Cuenca, Lemere, Malvar, San Nicolas, Santa Teresita, Taal, Talisay, parte sang Lipa, Mataas na Kahoy, kag Tanawan. Ginaprobahan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon ni Labor Secretary Silvestre Bello III sa pagpatuman sang total deployment ban sa Pinay o kon mga Pinoy sa Kuwait kag sakop sang ban ang mga skilled workers.
Suno kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, base sa re-autopsy sang National Bureau of Investigation, nagwa nga biktima sang sexual abuse si Genevieve Vende kag buot silingon gintuyo sang gobyerno sang Kuwait nga taguon ang matuod nga natabo sa OFW. Base sa autopsy report sang Kuwait government, trauma kag mga lagob sa lawas ang ginhalinan sang kamatayon ni Villavende. Dugang pa ni Panelo, pabor ang presidente sa total ban. Tubto wala nagasabat ang Kuwait sa Memorandum of Agreement angot sa kontrata sa mga OFW sa amo nga pungsod. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:30 sa ato naman nga habon pampaligo. Ang Sandon Plus Herbal Soap, aton nga ginarekomendar sa inyo, habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa. Kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals nga gamit, gani nga safe kaayo nga gamiton. Ang Sandon Plus Herbal Soap ang makapaputi sa inyong panit, makapakinis sang kutes, makahatag pa alibyo sining mga punggod balang nga nagatubo dira sa imo nga guya. Ang itom nga parte sa imo nga lawas, itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok, mahatagan na sang alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga kaaksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin delikado gid ina. Bangon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon, super fiber. Ang pinaka-epektibo nga paninlo sa aton colon kag panguntra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan ang iyong colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Iran Supreme Leader gindepensahan ang pagpaugpaas nila sa eroplano sang Ukraine. Samtang Barangay Ginebra, kampiyon sa 2019 PBA Governors Cup. Kagkaroon sa atong balita espesyal, 11 kamabagay nga dapat himuloon sang mga bisita sa kasal. Inatalan sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong yun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang
Adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalang. Alkaline nga vitamin C, naga-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kaya may C, ang alkaline nga vitamin C, manamay nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagagkurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, maginom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule, kag pwede na ini ma-deliver sa inyo balay paagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Kag sa ato naman yung balita international, gindepensahan ni Iran's Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei ang ginhimo nga pagpagpas nila sang Ukrainian passenger plane nga ginkamatay sang 176 ka mga pasahero. Ginpahayag sini nga responsibilidad sa ilang Revolutionary Guard nga imentenar ang katawhayan sang ilang nga pungsod. Nanawagan naman sang pag-isa si Ali Khamenei sa ilang nga pungsod bangod gingamit sa ilang kontra kaangay sang Estados Unidos kag mga kaalyado ang pagpagpas ng Ukraine passenger plane. Madumduman nga padulong sa Kyiv gikan sa Tehran Ukraine International Airlines Boeing 737-800 sang ini ang naghugpas sa Enero 8. Patay ang tanang nga sakay sini nga ginakalakipan sang citizen gikan sa Iran, Canada, Sweden kag United Kingdom. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, ginpanumuan sa Phoenix Petroleum Philippines ang ilas ni nga presyo sang gatong sa 1.70 ang litro o sa kada litro sang diesel kag 90 sentimos sa kada litro sang gasolina. Samtang nagapadayon gihapon ang pagkabalaka sa mga oil traders angot sa dutay nga demand kag oversupply. Kung ang iban nga local companies magasunod kag mag-implementar sa amuman nga pagbuhin sa presyo, ang pump prices mangin mas manubo ini sa ilang end 2019 level, wala labot sang third tranche ang saka sa buhis nga ginpatuman sang Enero 1. Sumugod sa sinigatuig ang buhis sa diesel, nagsaka ini sang 1.68 ang kada litro, lagip na ang 1.50 sa excise kag 18 sentimos sa value added tax. Ini ang ako mayara man nga 1.12 para sa gasolina, lakip na ang piso sa excise kag 12 sentimos sa VAT. Samtang kabalaka sa gyera sa tungkol sa Estados Unidos kag Iran nag-amat-amat na dula, ang presyo sa Asian benchmark Dubai crude saka ini nagnubo ini halin sa $63.36 kada barrel katubtob 61.99 kada barrel sang kahapon nga adlaw akon sa naligad nga Huwebes nga adlaw. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang dolyar karon may baylo nga 50 pesos kag 92 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, hindi lang diri sa Pilipinas nag-viral ang kanta bala ni Sarah nga Tala. Kundi action boy pati na dito sa world class na sumang action boy kay man nalakip na siya sa Billboard World Digital Sales Chart. Billboard Ika 12 gid siya action boy. Ang ining ikapila siya? 12. Ang ining action boy, ining Billboard charts action boy, nagapagawa na sila sa ranking sang best selling ng mga international singles. So imagine ang Tala nakasulod. Yes, action boy. Ang Tala actually was made 4 years ago pa, 3 years ago. Sang 2016
2016. Oh, 4 years 2016. ago, more or less, no? Hindi mo gidya mapaktan imo kasikatan Aksyon Boy, So, no? hindi ta madula ni ang posibilidad na ang imo nga video nga nagtala ka ma-viral inabay after 4 or 5 years. Kabi ba, no? Ay, kaya tanong kay Sarah bala? Oo. Ha? Hindi lang may video ka man nga tala. Galing kay iya, to iya ginto ya. Feeling ko mahimo lang ko sa ngako niya. Nang ano naman star. Talo. Una? Uy. Kalain. Pero sa 2016 Aksyon Boy, nakababal si Sarah nga daw gina-hope niya gid tali nga magsikat. Ti wala to nagsikat sa 2016 gid mong. Do gulpi lang nakibot, no? Nga gulpi lang nagsikat sang December gito Aksyon Boy mga Christmas party. Oh, dito gito nagsikat ang tala ni Sarah G. Kabati ka naman ni Goro. For sure ang iban kabalo na ginya. Bati na ko pero Ay, iban Goro do nakapoy na sige pa mati. Hindi ko kuan. Gusto may pabati kasi mo? Ikaw lang ba kanta, be? Aha. Ikaw- Nang do ka delikado, guro ko kumakanta. Iyan na talaga ibabatian, talang balat. Bisan do chorus na lang bala Aksyon Boy. Hindi, tiara na yun? Ara ako pa yan. Download ko ginaya, kita ko ginasaot ko gani. Gani. Okay. May saot na, oh. Okay. Nawa na siya Aksyon Boy. Correct. Tama, dumasaot na lang ko kay. Kaano mag-itch Aksyon Boy, do ka danceable. Danceable. Di ba? Oo. Kaya do ka malingaw, kagi dyan, oh. Oo. Tinalingaw ka man. Nalingaw man ko? Ha? Nalingaw man ko. Nalingaw ka. Very good. Mayo kay nalingaw. Kahit kung wala ka nalingaw. At least, congratulations, Sarah. Yes. Sarah, congratulations, Sarah. Sarah G. Aksyon Boy. Sige. Balita sa sports. Nakuha na sang Barangay Ginebra ang kampyonato sa 2019 PBA Governors Cup pagkatapos ginpierde ang Meralco Bolts sa score nga 105-93. Wala na ginpabayan pa sa Ginebra nga masulit pa sang Bolts ang unang katalagan nila sa Game 1. Gani gintapos na nilang best of 7 series pagkatapos ang apat ka sunod-sunod nga pagdaog kag ma-record ang apat ka daog kag isa ka pierde. Bagod sa nga pagdaog na bawang isang Ginebra ang titulo, halin sa naligid nga season kag ini magyapon ay katatlo nga Governors Cup title sa apat ka tuig batok sa Bolts. Ginlawag bilang finals most valuable player si Japeth Aguilar nga may 25 puntos, 8 ka rebounds sa apat ka blocks, samtang may 24 puntos, 7 ka rebounds sa 10 assist naman si Justin Brownlee na butang man sa wala sa pulos ang nahimo nga 29 puntos kag 21 ka rebounds kag ni 3-time best import awardee nga si Allen Durham para sa Bolts, samtang may 17 puntos naman si Baser Amer. Samtang sa ibang panatong balita sa sports, 20 ka sports ang pagampangon sa 13 ka state colleges kag universities nga magapasakop sa Regional State Colleges and Universities Athletic Association nga patagyunon sa Pebrero 1 tubtob Pebrero 6 kag mangin host dire ang Carlos Hilado Memorial State College. Suno kay Romel Azucena, Community and Marketing Support Staff sang CAMSI, ilang napaabot ang 2,800 ka mga participants gikan sa Aklan State University, Capiz State University, Central Philippine State University, CAMSI, Guimaras State College, Iloilo Science and Technology University, Iloilo State College of Fisheries, Northern Iloilo Polytechnic State College, Northern Negros State College of Science and Technology, University of Antique, Technological University of the Philippines, Visayas, West Visayas State University, kag University of the Philippines, Visayas. Balita Espesyal! Alright! Energy, Aksyon Boy! Yes, because it's Saturday and it's your day. Bo, it's your day nga Because it's man. Saturday. Imo na yan, basta Saturday, it's your day. Akala, abi ko iwo na. Imo na yan. Di ba, mambal, taga nito nga kung Saturday, ikaw mambal, energy. Kaya para kapahuay man ko, kita magkakarapaos na ko. Pero Wala ka di nagbalik siya na, nagbalik kaluoy, na. Aksyon Boy. Nagbalik na. Magamat-amat na siya balik, Aksyon So, pwede ka na naliwat ka sa Otala. Anong kunlek sa sao sa team? Ma-agree po ka taray, kaya dumduman ko, ano man, do ka masaot, wala ka man kinanglan tingo. Daw man labot ang pagkapao sa Tala. Sige, abangan mo later ako ni-upload naman niya. Tala. Version 2. Yes, Version 2, 2.0. Kaya ang 1 ko to do, hindi to amumong kaya do, hindi pa ko tumayo kabalo. Nabag ako lang bugtaw. Ariya do manugtulog ko niya to. Na ako niya i-post. Correct? So, abangan. Magkain ko na. Abangan Version 2.0. Ha? Version 2.0. Yes, version 2.00000. Diba? Ito ka na mo, no? Oo, no. Okay lang na? Okay lang. Okay, sige. Sige. So, ang ating balita special sa Bumada Aksyon Boy.
aring mga bagay bala nga dapat hibaluon gid sang mga bisita or guests. Sa kasal. Sa kasal, Action Boy. Ina mag-invited guest, ha? Invited Hindi yung mga guests. gate crashers. Hindi ba? Delikado ng gate crashers kasi hindi kakaon. Kasal to sa utod ni Dorel. Katatubala. Sa ano lang na yung Action Boy, sa mga, kung sa mga, sa bagay, sa mga nabukid nga part, do ka okay lang mga gate crash kay Okay lang na Action Boy, yan. ano? Dito sa barangay Karabalan, okay lang na to siya. Yan na vlog- Subong do medyo may huya naman ang mga tao. Kasal to ni Dorel. Nakatatubala. Isa to ay gin-invite lao. Okay lang na to yan, no? Avila. Dito to manyaga. Pero do ka mo labing tradisyon yung Action Boy sa ano be sa iba sa mga nabukid Kaya tal magkita na ka mo, makita mo na siya, uy, kayo nagkadto pagkasal ko. Tukuto. Saan mo ko Tukuto, bro. Nyaga ko. Hindi, bro, makuhan ka pa bla, masukmatan ka pa bla, kung di ka magkadto. Gusto ko kayo nagkadto to pagkasal ko. Kita mo Nang-invite ka. Hindi kita mo lalo ko pang invite kay kasako ganyan Daan to, may Ma'am, mga tala pa kuya ng No. mga special number. Kasal kami, may tala kami special number. Ay, wala gina problema, Action Boy. Pwede gina siya Action Boy. Diba? Mamo ka na, tiya. Kaya magamba, siya bisimo nga, ato ko to day, ano, gas po, pinggan. Diba, no? Dala ko mga Dala pa dukot. ko ni puli, bro. La, ino ko nila kulang, kami dala pag hindi Naging putsan pa ko to ganin ni mama mo. Siling kid. Mga amas lang, balutin mo. Kaya yung photos mo, di ba? Ama siyang team song. Balotin mo. Sige. So, subo Action Boy, Arya, istoryahan ta ni Action Boy. Pero at least kabalo, man kabala. Arya Action Boy, yes. Especially ikaw, pirmi ka daan, di ba? Damo, si mo, doon kada bulan daan. Yung may maninuyan kayo mo ya. Sang Enero, may ara na nga daan. Enero, ano to gani? 4? Enero 4. Kay Councilor Elaine to, Te, sa mga February, Elaine Pearl. sa mga February, may ara na nakalinyada. February daw. Yara na, gulpihon ka lang na yan. 1 week na lang. Nga, Action Boy. Basi ka ni may madya hingagaw pa January. Ay, kala. Ay, nga, go. Pag Wala. ala na siguro, Action Boy. Ay, nakala Takto sa na pabalo. nga maninuyay kay. Maninuyay. Galing ikaw, yado ka. Kala nila, kay Cash, man ginatag mo yabi. Ay, ina? Oo, Hindi tungkol nga. Hindi to madami asa si mo. Kundi kay Cash, Cash yung ginatag. Correct? Siling ko again. So, number 1, Action Boy, Ario, dapat mabalaan tani ang meaning sang RSVP. RSVP. Kaya ang maraming uso sa mga Action Boy mo, RSVP. nga kada RSVP, tas may contact number sa dalom. Meaning sila Action Boy to respond. Mag-reply kagid kung makakadto Actually, ka ang or RSVP hindi. na daw friends word na siya. Word na siya. But parabot silingon, kung may RSVP ka, ibot silingon, Ma-reply ka or ma-confirm ka of your attendance. Kung ma-attend ka o kung hindi. Para at least mabalaan man bala sang Action Boy, sang couple. Bala ka, iba nga kasal nga dan niya, per head mo. So, mo na nga kinanglan mo gid sang reply. So, kung may RSVP ganida, tawagan mo gid ang number na nga naton I am attending or hindi ka mag-attend. Kung basta ka nga I am attending and I have with me 10 other friends. Ay, muna. Ito ka shocking on Action Boy man. Kasi sa mga kasal mga invitation, so makikita mo na mo, we have reserved 1 seat for you. Ba't sa isa lang? Hindi ka magdala sa imo mga friends. Correct. Hindi na pa kaya ginaisip na mo. True. So, tandaan mo gina. Ikaw na lang treat sa iyong mga friends, di ba? So, talagang imbitar ka mo lang, hindi ka namang imbitar. Yes, ay, iba nabi ka ginimbitar ka pag imbitar pagin mo. Para si Wal ka pag imbes, silang bala ko bala si mo to pa. Kadto lang bala. Di ba? Pero na yan, hindi na niya kasal, Action Boy. Mga daw mga party lang na yan. Pero sa mga kasal. Ikaw lang gijang kakadto, kung sino lang gijang Kung kin-invite. sino in-invite, kaya balo ka, naintindihan tama na mo. Pero sa mga... budgeted man Action Boy. Budgeted na mo. Sa mga ikapal sa mga hotel, may mga kuha na mo per head na siya mo. Karon dala kayo mo sa friends mo, yaw may dalas budget. Yung paduga mo pagastong kasal. Ang imo yang naging regalo, to ginbawi mo gid sa mga friends mo. So hindi mo. So next Action Boy, may Action Boy ginatawag nila nga unplugged. Meaning kuno Action Boy, kaya nagbayad sila kabay photographer, videographer. So ang ano na lang, itugyan na lang sa photographer, kag videographer, ang mga kuha, bilang mga moments, Action Boy. Kaya meron kami kisa, ginareklamo sa mga photographer, Action Boy, kaya makuha sila sang shot, ay may kita orang likod ni Manina, ito yung ni Maninoy, kaya picture-picture, gumawa mo na sa... may kwan, may photo bomber. Ito ka mo na balaw. So may nakabutang ginaki sa Action Boy nga ginapabalogid sa mga couple nga amo na. Kaya do ka gamo manggid ba tuod Action Boy, di ba? Dapat do ka smooth lang ang lakad. Kung gusto mo mag-picture, after na lang, di ba?
Hindi ka daya nga kan mag-attend ka da sa kasal ya pag inisipay ya damo ka pa picture sa kasal ngin kasal. Diba? Damo ka pa picture, damo ka pa selfie. Wala siya. Relax lang. Relax lang. Diba? Pag linakat sa tanan kay ikaw da nabilin tuduhi da pa picture. Nan. Pero samtang ara pa daang bay ida sila ya kay may ara sa photographer, may Pero ara. meron ka ba iban nga mga maninay, bala action boy, nga ginapicturean bala nila ilang mga ihanda bala. Doon nalipay gid sila. Okay man sa action boy, wala man na problema. Tigaling para ma-avoid lang delay bala. Diba? Kaya mo nakisa ang nay pay gada na picture na. Minsan tapos na pa picture ang mga manino, hindi pa kahalin kaya may mga gapa picture pag nga iban. May official photographer man na sila. Correct. Kuhaan na lang to sa i-post tapos ang may harap pag ginaganda ka pang picture daya tapos gawaron mo shin. Ala, sa una pa reaction mo. Hindi, ara na. Sa kasal? Ara na. Gawaron mo siya? Oo, pagwa mo, ara daga kara, doon ka ay, gali. Abi ko sa mga graduation, na nakita sa mga JS Hindi, sa kasal, ara na. Sa bunyag, sa tanan ng okasyon na. Ay, true. Sir, pusing. Abi mo, anay kung iyasang kwan. Isang kasal. Iyasang ginkasal. Pagwa mo? Ha? Pagwa mo? Pagwa mo, yan may blayeran kay Esin. Ay, true. Sa bakit mo doon, wala na naginaalaw? Hindi, ara, yan. Nagligan, nagkaka-attend ko kasal. Amo na, to. Oo. Kang isa namin pa sila magko-picture sa photographer. Ay, kala. Kinaka-plastar gid sila yan. So, kinakalaman ka sa kasal, preparar ka gid budget para sa amo na. Gali. Kaya otherwise, agi mo na da picture, aral na gina-display lang da Hindi nilaw. na yung mga kasal nga may amo na yaman. Para GS prom kag graduation, may among. Ngara. Gali. Pati ako, kay way ka pa kagi, maninay sa kasal mo. Kaya kung hindi kayo maninoy o maninay, way ka man niya ginakuha ang picture. Usually, ginakuha lang mga maninoy. Kaya wala sila may budget. Kami kay ka pala maninoy sa mo. Correct. Sige. Okay Ara na yan. Meron na. So, next action boy. Hindi ka mo mag-eat and run. Diba? Kaya gin-invite ka mo na gani para ara ka mo for the whole program. Hindi nga tapos kaon na lakat tayo. Kaon ka, bahana, pag bulubanta mo daw may money dance na dahil mulakat. Ang gani, ay, dahil, lingi-dagat. Ara no, ka. Money dance makuha na ako, masinib tanay na. Ikaw na. Hindi kaya mag-sibit na ko. Hindi ka lang niya eh. 20 lang hindi inugsibit ko doon na huya ko. Ay, hindi mo huya. Kaya mo, kaya mo lang ginayabi. Ang sinibit, ito 500. Sige na sibit, may 1,000. Pinakanubo isa ng 500. Oo. Ikaw yati, ano muna kay. Oo, di mo lang gina. Di man sindihan mo sa imo. Kasi sindihan mo na napaghatag si imo sibit, kung nanhon mo na. Correct. Anong kuning sibit? Hindi naman makot-makot pa. Wala nagambal ang si Maasra isibit sa baba. Para hipos. So ang sibit, iyan tagid action by clear. Nga sibit para na siya sa money dance. Ngayon ka ba sa init? Simple money dance, hindi ka magpa-CR. Oo. CR na nga done before ang money dance. Ba't naman taon mo gini pagbalik mo kasugod ng money dance? Hindi kayo masugod ng money dance, ma-CR ka. Tapos sa kainit yung balakson boy bala kasi bala sibto niyang likod sa bride. Ay dai nadala imo panit dai sorry. Naglawat ko panitan isang Mana? Kala dawat ko pa ni dai kahit gindala ang panit ni. Galing mo huya man tadi sa ibanding wala ko ya kahatag. Ito pa itong mari to no. Lagi siya nagtindog. Ano man nasa sakon man siya wala na sa gani 500 iyari ako sa kalibo bala. Hindi ka magpa-indis. Panilag-nilag pero hindi ka magpa-indis. Diba? Pero at least hindi ba lang mga like hindi mga money dance. Ako tanaw ko na mga somehow makabulig man ni sa balo ka kadako man sang gasto singin kasal mo. So mas start man sila sa ila nga pangabuhi, somehow makabulig man na sa ila. Correct. Diba? Good luck man eh. Good luck sa ila. Kaya nagabalik mo na sa iyo. Meron pag nag-action boy do ara sila sa dako nga daw labador. Tapos pwede man butangan pagid coins. Abi ko laban. Abi ko may mga maligo. May coins magluwas sa mga ginasibit. Utangan pero coins. Pero kung di ako mabutang labador, yung basi coins ba tanan pang itsa. No? Ito na sa sibit-sibit. Dumuon mo sibit lag ko sibit. Lag ko sibit para masibit ang bandol, no? Kaya siya. May ban sa bandol. Kasi tig sa kabandol blag isibit. Lang lanata gada mga perdible bla no. Lumungay no. May dala at touchy case mo dala yung pagsibit. Ikaw ang pinakabongga dahil nga maninoy. Correct? Okay. So, boss na magurong iba na action. Ay, boss sa Monday na lang kayo.
Tatlo pa lang ta Action Boy. Atong time Sige lang, makakulang na gid. Sa Monday naman ang iba na. Para Kay hindi- malawig-lawig, para 11 hindi ka din lang ma-stress. hindi ma-stress ang mga nagapamati. So muna, mga Correct. dapat tandaan, kung mag-attend ka sa kasal, may Yes, matalandaan Action mo, Boy. no? Okay? Oh, hindi lang nga makaong, kalang dyan maninay, Oo, kalang maninay hindi. ka. Sige. Sige. Good morning kay Kapitan Juan Zoniel Malayang. Grabe si Kapitan. No? Si Kapitan, di na siya nga Kapitan. Sa Kabog. Sa Kabog. Lechon Festival na Action Boy, no? Mugan, dito way pa ko kaya baton invitasyon ni How. January, how? Hindi na sa Domingo. Ay, galit. January 19, Lechon Buwas? Festival. Was! Ah, Lechon damo gali Festival sa- highlights, Action Boy. Boss, highlights man sang Kabankalan, Sinulog. Yes. Ang Eh, pero Cadiz, ya. Basi mga end of the month pa na sila. Dinagsa. Ay, ho, daw ka end of the month. Di daw manog Lechon Festival na daw ay pa ko text ako yung primo ko. Tika ba si hindi ikaw makadto? Gusto- Kaya kung ang lechon makadto di simo. Oh, di ba? Gusto ni Guru hindi ko mag-attend ay. Ay, kala. Amo na. Oo. Sa kay Stella Marie Celes, good morning. Kay Rose Wenner. Atin sa si Kapitan, no? Ano ba ya? Niari lang ko di Tang lechon kap ara man. Siyempre, ara ng Good. Lechon Festival, alang-alang O, ara ko no, sabat si ara. Very good. Char. Alang-alang ma Lechon Festival, kaway ka Lechon, may ara ka na ya. Oo, ganun no. Kabas Sige. bala lechon nga display lang lechon So, na this, tinapay. ako na sa San Buas, Sunday, January 19. Sa ato niya Facebook page Action Boy, kay Jeboy Tasik, good morning. Dara sa imo. Kay Liza Leon. Kay Basil Gergen, good morning. Sinulog na ko no boss sa Kabankalan. Highlight was. Kay Zashim Panlan Montalbo, Mm-hmm. good morning. Dara sa imo sa DSB. Kay Diday Humawan, good morning. Mm-hmm. Kag-happy birthday sa tanan niya may birthday subong January 18, 2020. Okay. Kagkaroon Ay, na. hala! May lapit na nga birthday. Ay, dugay pa na iya. Budugay pa na. Mga pila pa ka days. Ma-countdown? Oo, countdown. Lapit ang birthday na Action Boy, mga ka-action. Gabato na siya sang lechon nga baki. Paano ka ng lechon baki? Anong baki man? Paka. Apaka? Baki na baki, sana, paka. diba? Kung may babatong ka lechon baki, ako pasalamatan. Sa aton mga kaupdanan sa Negros Press Club, eleksyon karon sa hapon. Yes. Alauna ang aton nga General Assembly. Kag dason ang eleksyon sang bago naman ng mga officers ng Negros Yes, Press as Club. officer. Sige. Standby kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon, ang inyo naman din ng News Team. Aksyon Dorel Ang Cabatu. Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Bacolod Aksyon Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.